World Cup mag-uumpisa na suno sa SBP. Balita Entertainment, actress nga si Martoni Fernandez ginkasal na sa iya long-time partner. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan ang mga bad habits nga dapat untatan abud maangko ng inner peace. Maayong aga magholod, may agabilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa weather update sang pag-asa karon nga aga alas 5, ang easterlies nag-afekto sa gihapon sang eastern section sang Visayas kag Mindanao. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, may mga bahin nga mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Ang kasarangan tumabas kung huyop sang hangin gikan sa nasidlangan, padulo sa nagtilaylay nga direksyon ang magaluntad naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Sa aton sa nga temperatura, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Live. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginpasakaan sa reklamo ni Comelec Commissioner Juana Guanzon ang isa ka retirado nga pulis ang kilala kay Larry Dicena matapos ginaligar nagbasto sa iya sa Hulyo 5 sa isa ka subdivision sa Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Sa panaysayon ni Guanzon, makadto siya sa balay siya utod sa among subdivision. Apang ginparahan sa nagabantay kag ginaligar, ginapakuha sang bagong sticker para sa salakyan. Dugang pa sang nakita sang isa sa volunteer kay nakilala si Guanzon nga dira man nagaistar kag mayara sang sticker ginpasulod ini. Ginpaig ni Guanzon nga sang pagwa na siya sa nasambit nga subdivision, liwat siya ginparahan kag dito na kay nagpalapit si Dicena nga nagpakilala general kag ginaligar gininsultuhan si Guanzon. Ginklaro pa ni Guanzon kag gintudlo nga mayara ini sang 2020 sticker para sa subdivision. Apan sa baylo nga makagwa sa subdivision, ginarangka pa siya ni Dicena nga wala nakasuksok sang face mask sa mga mga tinion. Samtang nagagawa na sa custodial facility sa Police Station 3 si Dicena matapos magpiyansa angot sa kaso nga illegal use of uniform con insignia, usurpation of authority, unjust fixation kapag lapas sang local ordinance sang Bacolod. Nanginda ko nga hangkat sa sektor sang agrikultura sa Negros Occidental ang halit nga gintugas ang COVID-19 pandemic. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson sa ikaduha nga State of the Province Address o kung SOPA. Suno kay Lacson, ini ang nag-epekto sa palangawian sang mga mangunguma kag mga mangingisda. Dugang pa sa gobernador gintinguan sa gobyerno probinsyal nga maka-adjust sa new normal paagi sa disaster response kag mga interventions. Pila sa mga ini ang mga 21 milyones 600,000 pesos nga proyekto agud pakigbatuan ang COVID-19. Halos katunga sa kalaparon sang kadutaan sa Negros Occidental ang nagapabilin nga agricultural lands apang nagapabilin man sa gihapon bilang sektor sa mga pigado ang mga mangunguma kag mangingisda. Sa State of the Province Address ni Governor Bong Lacson kahapon nga sa karon kalabanan nga nagakabilin nga mangunguma nagaedad 57 tubtub 60 anyos. Dugang pa sang gobernador, kadaman sa mga hubines ang wala na sang interes sa career sa agrikultura bangod sa posible nga kapaslawan. Suno kay Lacson, tinguaan si administrasyon nga ma-develop ang sektor sa agrikultura kag malibantar ang pangpabuhi sa mga mangunguma. Sa karon ginatutukan sa Office of the Provincial Agriculturist ang agricultural competitiveness improvement kag food security pagi sa pag-maximize sa agricultural potential sang probinsya.
Ginpahayag ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Mascolino nga dako nga kapyerdihan para sa mga importers ang blue salmon crab sa ginpatuman nga lockdown sa Negros Occidental kag madamong lugar sa bugos nga Pilipinas agud mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Mascolino nga ang lockdown nagresulta sa travel restrictions ug pagdumili sa mga biyahe rason nga may kabudlayan ang pagbiyahe sang produkto sa piyak nga nalakip ini sa ginakabig do not delay tungod essential goods. Sunod pa kay Mascolino, dugangan pa ang mabudlay nga pagsulod sa mga border sa kada banwa kag syudad tungod sa istrikto nga checkpoints kag malawig nga pila sa mga salakyan nga nagresulta sa pagka-delay sang biyahe. Palayag pa ni Mascolino, dako nga kantidad ang napierde tungod milyones ang gina-export nga produkto. Sa ibang panaton nga balita lokal, naka-encode na ang DSSD Bacolod sang 84.20% sa kapin 113,000 ka SAP beneficiaries, lagip na dire ang kapin 15,000 nga left-out families. Sunod kay DSSD Head Pasita Tero, na delay ang ila uploading sang datos kasunod nga may mga datos nga wala ginabaton sang system, ilabi na ang nag-register sa reliefagad.ph. Ginehemplo ni Tero nga nagtuga man sang delay ang mga hindi SAP beneficiary apang nag-register sa reliefagad.ph kag inkopya ang barcode sang beneficiaryo. Duga man ni Tero, padayon sa karon ang encoding sa mga SAP beneficiaries sa Barangay Mansilingan, Villamonte kag Handumanan. Sunod kay Tero, ginambalan siya sang DSWD Region 6 nga mahimo maulihi ang Bacolod sa pag-release ng ayuda sa second tranche kag left-out families bangod sa kadakuon sang syudad. Ang mautigid subong is Mansilingan, Villamonte, kag Munido, kag Handumanan. They're still on the process ng pagtapos ang ilang encoding. Ang kabayan sa pahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Hindi luyag pangunahan ni Mayor Bing Linardia ang sangguniang palunsod angot sa pangabay sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o ng BCCI nga miyandahan ng curfew ordinance ang syudad. Ginpahayag ni Linardia nga flexible kag bukas ini sa EDEA pero hindi siniluyag ipabutyag ang iya personal nga opinyon angot sa proposal. Ginaduso sa mga negosyante sa syudad niya kung mahimo ipatuman ang curfew umpisa alas 12 sang tuwang gabi tubtob alas 4 sang kagahon o kung duga nga 2 ka oras nga maka-operate ang mga negosyo. Sunod kay Linardia, iya ginalantaw nga ang proposal sa mga negosyante ang depende sa ila presentasyon kag paghangop sang konseho. Sunod sa alkalde, iya personal nga ipalambot sa business sector ang iya panindugan angot sa among proposal. Sa Nebaluan, subong nga semana magapatigayon si Councilor Archie Baribar, author sang curfew ordinance ang isa ka committee conference kag iimbitahon ang tinglawas gikan sa City Mayor's Office, Bacolod IATF kag iban pa. I am flexible, I am open to the idea, but I do not want to express my personal opinion right now, although I have my position, because I do not want to preempt the Sanggunian. Ang kabakin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia. Personal yung ibisitahan ni Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kag pila ka opisyal sang syudad, ang Level 3 Biosafety Molecular Laboratory sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital kahapon ni adlaw Martes. Ang syudad sa malumduman ang naghatag sang 20 milyones pesos para sa pagtukod sang laboratorio para sa COVID-19 testing. Ginpahayag sang alkalde nga suno kay Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sang CLMRRH, ini ang ikatatlo nga klase sang biolab sa Pilipinas. Suno kay familyaran na amaze ini sa laboratorio nga very safe kag ginpaatag man sa ila ang proseso sa pag-examine sang swab specimen tubtob nga magwa ang resulta sang test. Sunod kay familyaran, mas madasig nga makadesisyon ng mga opisyal kasunod nga madasig man ang pagwa sa mga test results. Ginpaatag sa PC Alcalde, maghatag ang laboratorio sang advance results sa City Health Office sa mga nagpositibo bisan wala pang hard copies ng resulta para ma-isolate gilayon ang mga persona nga may close contact sa nagpositibo. Prioridad sa syudad nga mapaydalon sa test ang mga locally stranded individuals kag OFWs nga makabig nga high risk. Na gusto magbulig sa aton city. Kabalo ka may kuani mo may mga traumatic experiences ning aton nga mga ano.
Magapagabay si Vice Mayor Elcid Familyaran kay Mayor Evilio Lundia nga mag-issue sa executive order nga nagatukod sa Mental Health Psychosocial Task Force. Suno kay Familyaran, nagpabut siya ang mental health professionals kag advocates nga luyag nila buligan ng mga COVID-19 positive nga may traumatic experiences nga posible magresulta sa depression. Ginaduso man sang grupo nga magtukod sa mental health office. Ginabi-abi ni Familyaran ang bulig sa mga ini kasunod nga overworked na ang mga doktor sang syudad kag ang nagaisahanon nga psychiatrist sang CHO. Ginihemplo man ni Familyaran ang mga ginaagyan sa returning OFWs kag locally stranded individuals nga nag-quarantine na sa iban nga lugar pero liwat nga i-quarantine pag-abot sa syudad. Suno pa sa BC Alcalde, may mga tion man nga ginadiscriminate ang mga LSI sa komunidad bisan nga nagnegatibo na ang resulta sang ila nga test. Gusto magbulig sa aton city. Kabalo ka may kuan mo may mga traumatic experiences ning aton nga mga positive patients. May kadamo no. May discrimination, depression, damo. So sila to gusto to sila bulig for free. Kabahin sa payag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kamo ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Hindi man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga delivery sa inyo pulayan. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton nga pagpangape, akon nga rekomendar sa inyo ining black coffee. Ang black coffee, kung black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kaya mo na sa nag-isanon nga black coffee nga may mangustin. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, madamo sang mabulig sa aton ikaayong lawas. Ginapanubo ang risgo nga matapikan kita sa Alzheimer's kag Parkinson's disease, ginapanubo ang risgo matapikan kita sa diabetes, friendly pa sa aton nga atay, nagatinlo sa aton colon o kuntinae, kag nagabulig pa sa aton nga weight loss kag iban pa nga mga health benefits nga mahatag sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Mabakal natin sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Bandalagan, kay iman pa nga mga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ka na with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Pahayag ng COVID-19 ang airborne, wala pa sang mabakod nga ebidensya. Samtang kamara, wala nagustuhan ang mahinay nga pagpanagdag sang second tranche sang Social Amelioration Program. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Live fix. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente. Anchorman of the Year, Art Tayhupon. Reporter of the Year, Brian Loden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sang mabakod nga ebidensya nga nagasuporta sa pahayag ng COVID-19 ang airborne. Sunod kay Vergere, nagapabilin ng DOH ang dependent sa observation ng COVID-19 ang matransmit paagi sa respiratory droplets. Ini ang ginhimo nga palayag ni Vergere matapos ang claims ng kapin 239 ka mga scientist sa 32 ka mga pungsod nga ang smaller particles ng virus sa hangin ang pwede nga makalaton sa tao. Nagpanumdum si Vergere nga ang pwede makuha sa persona ang virus sa madamo nga pamaagi bisan nga estrikto sini ginatuman ang health measures. Ginpahayag sa Department of Health o DOH nga padayon nga naganubo ang kaso sa nagakapatay sa COVID-19 sa Pilipinas sa piyak sa pagsakas ng kaso sa nagpositibo sa Balatian. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 2.9% ang case fatality rate sa karon sa pungsod. Mas manubo ko ni kumpara sa nagumpisa ang outbreak sa diin nagsobra sa 10%. Dugang pa ni Vergere, dako ini nga improvement kag indikasyon nga may maayo ang ginamanage ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas.
Ginpanugyan naman ni Verriere sa publiko nga mas nga maghalong matapos nga ang transmission sang virus sa komunidad ang hindi basta-basta nga mahibaluan. Samtang temporaryo nga naguntat sa pag-operate ang CNN Philippines umpisa kagabi, Martes, para magpatigan sang disinfection sa ilang main office sa Mandaluyong. Kasunod nga ang miyembro sa ilang utility staff ang nagpositibo sa COVID-19. Sa isa ka statement, ginpahayag sa media network nga bilang paghalong kag para sa safety sa tanan, temporaryo na sila nga maga-off-air. Ginklaro sang CNN nga parayon sila nga mag-publish ang report pagi sa ilang website kag social media platforms kag Viber. Suno pa sa network nga ilan na preparahan ang ini nga emerhensya kag maramo sang ilang mga kaupdanan ang naka-isolate kag nagatrabaho sa ilang nga balay. Wala nagustuhan sa Kamara ang mahinay nga pagpanagtag sa Department of Social Worker and Development o kung DSWD sa ikaduhang nga trans sa Social Amelioration Program sa gobyerno. Sa hearing sa House Committee on Good Government and Public Accountability, nagwa nga 10% pa lamang ang nakabaton sa ayuda sa gobyerno, halin sa kabilugan nga 12 milyones ka target beneficiaries. Sunod kay DSWD Undersecretary Danilo Pamunag, 1.337 milyones ka mga benepisyaryo nga mayara sa Pantawid Pamilya Pilipino Program, cash card ka 45 mil, ka waitlisted families pa lang ang nakabaton sang bulig pinansyal. Wala naman nagustuhan ni Deputy Speaker Larry Villafuerte ang report sang DSWD tungod sa mamalidha. Nahatagan lamang ang kadamaan tungod mga miyembro ang maini sang 4-piece kag madugay na nila na ibaluan tungod sa records sang ahensya. Sunod naman kay DSWD Secretary Rolando Bautista, may pila ka LGUs nga tubtob subong wala pa nakapasa sa ila liquidation reports. Ginako man ni Bautista nga nagapadugay sa distribution sang SAP ang deduplication sa listahan sa mga benepisyaryo sang second tranche sang SAP. Kumpiyansa naman si Environment Secretary Roy Simatu nga ang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ ang inapatuman sa siyudad sa Cebu ang ma-downgrade sa General Community Quarantine sa Hulyo 16. Sa IATF press conference, ginpahayag ni Simatu nga mataas na ang recovery rate sa siyudad sa Cebu matapos ginpatuman ang ECQ sa lugar kag ang tutukan sa karon sa otoridad amo ang contact tracing agud malambot ang tuyo nga mapanubo ang COVID-19 infection sa lugar. Samtang gibahag ni Simatu nga magpabilin ang pilang ka ECQ restrictions sa piya ka maglampas na sa Hulyo 15, ilabi na sa 20 ka barangay nga nakabig hotspots kag ang hard lockdown ginapatuman. Nagapati si Senator Ronald De La Rosa nga ang bag-o lamang ginpirmahan nga anti-terrorism law makabulig sa pungsod para sa pag-address sa illegal drugs. Sunod sa senador, ang lahi may dako nga impact sa drug situation sa pungsod, labi na sa Mindanao tungod mayara sa symbiotic relationship sa tunga sang drug lords kag terror groups. Dugang pa ni De La Rosa ang drug lords ang mga nagabuhi sa mga terror group agi sa drug money, samtang terror groups amo naman ang nagahatag sang protection kag safe haven sa mga drug lords labi na kung sila ang desperado. Palayag pa ni De La Rosa nga sang naglansar sang war on drugs ang Duterte administration sang 2016, nakabato ng senador nga nagserbe bilang PNP chief sa intelligence reports nga ang drug lords nga ila ginapangita sa Metro Manila hindi na makitaan tungod nagpangayo sang bulig sa mga terror groups sa Lanao, partikular na sa grupo sa mga maute kag ISIS. Pabakuron sang gobyerno ang surveillance mechanism para sa swine farms kay sa ilang mga trabahante agon nga matap na ang anuman nga paglaptas sang panibagong nga strain sang swine flu sa Pilipinas. Ginugyunan sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang proactive nga rekomendasyon sang Department of Agriculture sa pag-implementar sang a whole-of-nation approach batok sa bagong strain sang G4H1N1 o kunang swine flu virus. Ginasaad sa resolusyon sang IATF nga ginakinahanglan na pagtukod sang Interagency Surveillance Mechanism para sa swine farms ka mga nagatrabaho ilabi na sa mga regular nga nagaka-expose sa baboy. Ginmando sa House Committee on Labor and Employment sa Labor Standards Sub-Panel sini nga i-consolidate ang 5 ka measures nga tuyo maghatag protection sa mga empleyado sa business process outsourcing o kung BPO industry. Sa virtual meeting, ginaprobahan sa House panel ang motion ni Baguio Lone District Representative Mark Go nga nagapanawagan sa subcommittee ang ginapangunahan ni TUCP Party List Representative Raymond Democrito Mendoza nga ikonsiderar ang tanan nga consolidated measures o
o kanya concerns ang tanang stakeholders may angot sa bills kag maghimo sang consolidated nga measure. Sa pagumpisa sang meeting, ginpahayag ni Diwa Party List Representative Michael Edgar Aglipay nga ang hagna ang ginrefer na kay Mendoza para sa consolidation. Dugang pa ni Aglipay ang mga bills na pending humalin sang 13th Congress kag iniyang tion para sa Kamara nga aktuhan ang measures nga nagahatag proteksyon sa 1.3 milyones ka mga BPO employees. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabol posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gana iya ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sang ato nga colon kag pamuntra sa problema sa constipation o kung imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga nagaproblema bala sa bukol-bukol nga natubo sa inyo nga lawas, ang Sandon Plus Herbal Capsule aton ginarekomendar sa inyo. Ang Sandon Plus Herbal Capsule suno sa mga eksperto makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pas ning aton lawas para hindi dali-dali matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Sandon Plus Herbal Capsule mabakal naton sa mga butika. Bisita man mag-aksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernay sa tubalan sang gate sa Baglawom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag sa ato naman nga mag-aksyon nga problema sang allergies, ang Mighty C, ang alkaline na vitamin C aton ginarekomendar sa inyo. May mataas ining antihistamine properties ang ginahimo sa ginapanubo ang histamine level sa inyong lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilasin o kadugay mag-ayo, katol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline na vitamin C, manami manini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sa Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz kag balita espesyal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Kag sa aton nga Balita International, nagpositibo sa COVID-19 ang presidente sang Brazil nga si Jair Bolsonaro. Ini ang ginkompirma mismo ni Bolsonaro ang iya resulta sa test nga ginpatigayon sa iya. Apang sunod sa presidente, maayo man ang iya nga kondisyon. Siya masami nga pagwa sa publiko, masami nga makasugilanon sa mga tao, kadaga pangamusta sa mga media si Bolsonaro. May mga kaiganan pa nga wala ini nagasuksok sang face mask. Nabaluan sa itong weekend, nagtambong pa ang Brazilian leader sa US Independence Day celebration. Balita naman sa patag sa pagnegosyo, naka-record sang jutay nga pagsaka sa inflation rate ukon ang kada sigon sa pagsaka sa presyo sa mga produkto kag serbisyo sa nagligad nga bulan sang Hunyo. Sunod sa Philippine Statistics Authority, 2.5% ang na-record nga inflation rate sa itong Hunyo, mas mataas na ikumparar sa 2.1% sa itong Mayo. Ginpahayag ni PSA National Statistician Claire Dennis Mapana ang pagtaas sa transport cost pareho na lamang sa pagtaas ang pamasahe. Kompletihan sa tricycle sa nagbalik ni sa biyahe ang nagapangunang rason sang pagsaka sang inflation. Nakaapekto man sa inflation ang mas mataas nga presyo sang alcoholic beverages kag mga produkto sang sigarilyo. Sa aton US kung sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 53 centavos, Singapore dollar 35 pesos and 49 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 39 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment action boy, ang actress bala nga si Maritoni Fernandez. Ginkasal na siya action boy sa iya long-time partner nga si Mon Dairit. Ano na siya action boy? Non-showbiz. Ang ilang wedding, ginpatigayan ni sa Martes sa Parañaque City Hall. Kagwapa bala si action boy, no? Kailan naman? 51. Si Maritoni. Oo, pero gwapa, ginagyapan action boy. Gina-check ko ang iya nga Instagram. May royal blood na sa bala ko, no? Agala? Daw may ang iya nga linyad. Ang iya bala nga, family tree. Ang iya bala nga, daw may atong may mga duke, bala mga duchess, bala na. Mga mamo na. Sa una pa nga balita. Sa una pa nga balita. Daw may royal blood siya.
Ako yung may Sprite. Imo ya. Ako niya, dugo sa kurokokok. Alam ko Kilala ba? ka kurokokok? Kurokokok man. Amo nang dugo mo man. Wow. So, amo na Action Boy. Si si Maritone Action Boy. May bata na siya actually. Sa former Partner ba na? husband nga si Alex Alvarez. Ang iyan nga bata si Lexi. Tapos meron pa siya 25 years old na ni si Lexi. Tapos meron pa 15 years old nga si Liam. Sa iya naman boyfriend sang una nga si Hans Montenegro. Okay. So damo sa may mga bata kasi daw medyo different strokes. Ano na siya Action Boy ng bandera ng Pilipinas sa daan ko. Ano gitawag na? Iwagayway. Charot lang. So, Action Boy. Si Action Boy, yung mga kabatch ni Action Boy. Sila bila ni Lorna Tolentino, diba? Doon sila ni ni Lorna Tolentino. Amamo na sila. Si Red Butterfly na siya sa una, diba? Sino? Familiar ka kay Red Butterfly. Palabas na siya sa una. Amo na yung si Red Butterfly. Sila ni Connie Reyes. So, Action Boy, sila man mismo nagpalabot man sang congratulations and best wishes kay Maritone. Ay, okay. Sige. Congrats, Mare. Maritone. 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 Congrats, Maritone. Do kung Marihay lang mo. Correct. Sa balita sa sports, sige na pabugal sa samahang basketball ng Pilipinas nga padayon ang ila pagpanghanda para sa 2023 FIBA World Cup. Sa din mangin co-host ang Pungsod Pilipinas. Ginpahag ni SBP Executive Director Sunny Barrios nga nagapalayo ng ilas ni nga pabigangon sa FIBA kaysa ibang pang co-host nga Japan kag Indonesia. Suno pa kay Barrios, nami ang ilas ni nga diskusyon karon nga may nagaluntad nga lockdown. Angot diri ginanunsyo ni Barrios nga ang logo kag branding sa pinakadako nga Basketball International Meet ang igapalayag sa publiko sa Setyembre. Samtang ipatigayon man karon nga tuig ang draw ceremony. Balita Espesyal! Alright! Energy! Mga Aksyon and Action Boy! It's Wednesday. Of course. Galing. July 8. Paano ito naman i-explain sa itong mga Aksyon? Hindi naman takabalita espesyal. Hindi mo pasali ka. Oo, pasensya. Gid kaya ang oras. Ginamon. Sige lang kayo adjust na nagin ni Mayo. Bago lang kami daw, bago lang ta ng ining aton. Balang explain ta sa aton mga ka-action. At least kabalo sila. Ang bulk plus ng commercials nga nasulod sa aton. So, hindi ta pa ma-adjust Mayo. Ang time ta. Correct. Sige lang ma-adjust na niya nga malambutan naton nga makabalita espesyal ta. Pasensya. Ano ganito? Silang bad habits nga dapat nato nung tatan. Agod. Inner peace. Sige lang. Igo lang niya. Makaamang ko lang muna. Medyo outers. Siya peace lang kamo anay. Sige ha. Kaya makatapos na nga maangko nyo na ang inner peace. So, buong outers peace lang anay. So, lain ko dito kapag hindi sa outer space. Lain pagid na yan. Cocky ka na yan. Cocky. Lain na nga story. Sino ganito si Kuko? Cocky. Yeko. Penyoko. Friend niyo ko. Teka lang tayo ko sa ko na sa unahin. Watcher. Good morning, Johanna Manlapaw, Banihit Bilaong, mga aga, ihada ko ni Antonio Torres III, Philip Alansagay, good morning. Sara Escuban, mga aga man. Si Seth Lameda, kag sa iba naton dira nga monitor si Biola Eras, mga aga. Sige, Action Boy, hindi na lang ko yung mang-greet. Isa na lang galio, si Tadayana Kulhi, dira sa may barangay Carabalan, kapamati siya. Nagpasalamat siya kapon sa face mask na bato niya. I see. You're welcome. Okay. Hindi lang ko yung mang-greet, pasensya, Gid Action Boy, Si Ma'am Diana Consolacion, dobla sa Isabela, you remember? Atong mga pitan to ba lang nga nagatay sa itong mga suman to mga lain guro upod mo ya? Ay, way ka guro. Away ka pa tumatawag li sa maghapon na mo. Standby na kita mag-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayupon, ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon